pamilya o kon barkada. Amuin ang aton istorya subong nga aga. Pero antes natin pag-istoryahan ang aton pamilya o kon aton barkada, syempre manamyaw anay kita. Mga taga Tigbawan, may adlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang ara sa maayo kahimtangan. Kag madamong salamat sa inyo mga paglantaw, kag pagpadan nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Nga abala nga kun upod ang aton nga mga barkada, perti ka sadya makakadlaw labot sa piyak banwa. Pero kun upod pamilya, daw ka boring na kag kisa, wala ka pasanggana. Parehos na lang abi kon. Upod ang iyong mga pamilya naglagaw-lagaw, wala pang isa ka oras nang hagad ka na puli kay nakapoy ka na. Pero kung upod ni mong barkada kag nagainom-inom, magpula wala tulugay hasta mag-aga, wala problema. Kambalong ka ni Mrs. Bantayin ka bataan kay ako manglaba. Hindi ka, kay natuyo ka, kagkapoy ka. Gamay nga gahod sa mga kabataan, maakig ka na kag singgitan nimo sila. Pero kung po ang mga barkada, beskan ano kagahod, daw mabuka ang imong dalonggan, okay lang, sadya pa. Palihog pulpog para makamarasmas ang ungas. Parehos man bala kung si Mrs. mangayo sang bayo, once in a blue moon nangayo para ibakal sang bayo. Balon nimo, hindi na kay kagastos, wala ka sang kwarta. Pero kung ikaw magsugal, manahor, manigarilyo, magbakal sang ilim nun, okay lang. Kay tiin na, imo kalingawan. Palihog pulpog para makabugtaw ang mga tinuga nga daw utok dapaw. Parehos man bala si Mrs. nagalambing-lambing, darling-darling. Ang balon nimo, ano naman na ginaari nimo? Ano naman inang kainantaan nimo? Pero kung ang iban, haluson na kag dumapasabak pa. Nasadyahan ka, kag nagaihi-ihi pa. Kung si Mrs. mag-post, biskan like, duha-duhaan mo pa. Pero kung ang iban, di pa comment, kakag may heart pa. Palihog pulpog ng baskog, parang ilang espiritu magtalabog. Halongin ninyong taho nga ginapalangga ninyo kag hindi ninyo gusto nga madula. Kaya ang tanan nga ginabaliwala, nagakaladula. Parehos man bala si Mrs. mapadulong sa imo, hambalo nimo, ikaw lang kay hindi ko katultul, hindi ko kabisado ang dalan. Pero kung ang iban mapuli na ilabi na kung dalaga, nagasibad ang agi nimo ya ka maghambal, idolong ta kay di syempre babae, basi kung anong matabo sa iya. Te, hulaton nyo pa nga madula ang taho nga inyo pinalangga, antes maapresyar siya, paminsara.